Buwan at Diwa. DYHB Tatak RMN TUKIB Negros TUKIB Negros Upod kay Lolo Daco kagkasamang Gerard Andrade TUKIB Negros. Oras ng TUKIB Negros, alas 12:35. Dirigari Rojo Manilvin, no, sa kay kasamang Pinky Aguhitas Lamera ang prinsesa naton. Naga-live man siya, no? Sa YouTube, no? TUKIB Negros kaga atong mabatian man ang atong programa TUKIB Negros sa page mismo ni kasamang mahal na prinsesa Pinky Aguhitas Lamera. Yes, sa channel niya. No, i-type niyo lang Pinky Lamera, no? Araga na may si Utol plus Kaboom. Oo. Lover boy. Sa kay Lover Boy. Okay, traman si Lover Boy, no? Kagti of course aton mga pinalanggang atag pramati pili man kamo kasulod dira, no? Nami pagkita ni ko may video siya. Yes. No? Pero sige lang, no? Matsimpuhan ta gid na mahal nga prinsesa. Mga dason sa YouTube next Sunday aton na kunan. Kag tinguan taman ang TUKIB Negros kag ang bilog ng programa naton, no? From sign on to sign off, may ara na kita sa YouTube channel, no? Ang DYHB Tatak RMN YouTube channel. Kag of course, no? Hindi lang makita ang makita, di kundi ara man si Doc Grace Rojo. Doktor Pinoy Health Watch. Happy Sunday, Doc Grace. Bawak wala manayanaya. Mano gusto nga kamanayanaya nga guya ni Doc Grace Rojo. Kagkaanyag. Maanyag kag manayanaya nga guya ni Doc Grace Rojo. Amo na mga tinaga blas ang mga lingwahe nato sinigay non. Nga doon nalipatan ko. Hindi ko na mabatian bala Rajaman Melvin. Nalubong na. Ano to ang masiling mo ang kaanyag kag manayanaya nga nawong. Ni Doc Grace Rojo. Doc, good morning, Doc. Sorry, Doc. Joke lang gito nga mo, Doc. Pero totoo niya nga mo, Doc, ang ginasiling. Doc! Yes, Doc! Happy Sunday! Happy Sunday! Thank you very much for having me again. Kag sa very nice gid nga greeting nyo man sa akon, no? Salamat sa aton nga TUKIB Negros team for always having me, and also to our listeners nga every Sunday gahulat gid. So I would like to greet, no, si Myla, iya nga mommy, and pati si Tita Rowena nga si Tita Rubina nga always gid nga gapamati kag request pa na siya kis akong pwede ko no mapadayon pagid kag mas lawig, pero hambal ko ang aton 30 minutes extra na kay di ba supposedly 15 lang tani. And thank you gid. I hope we get to help more people sa aton topic subong. Ginatong ang madugangan do kay kanami isang topiko naton kay ang topiko naton subong sa aton mga pinalangga nga mga kauturan nga nagapamati subong sa aton nga Dr. Pinoy Health Watch, no? Do ano ka importante balat matuod ining silaksang adlaw, ang tubig kag ang tulog. Kag tag isa-isahon ini ni Doc Grace sa inyo mga pinalangga katag palamati gani i-take note yung gida kung paano bala ang mga benepisyo nga ini kag importansya sang mga kinahanglanon naton nga tulog, pila ka oras, no? Anong kadamuon sang tubig kag ano ang kainit ang dapat magsulod sa aton nga lawas, Doc? Yes, sir. So, ang nami gini nga topics, no, kay these are very essential sa aton nga pangabuhi as humans. Kag dako-dako gini nga help sa aton paglawas. Kag pinaka-importante sa tanan, ang tatlo nga ini, ang sunlight, ang water, kag ang sleep, libre ni sila nga biskan wala wala ka pabalay, pwede mo gini sila ma-avail. Kag ang pinaka-importante basic ini nga kinahanglan sang aton lawas, kag kung kulangon ta sini kay gina-take for granted ta just because libre sa kag kakuha ta siya anytime,
hindi ta most likely may ara tagali deficiencies sa aton lawas, magkakulang ta sa mga bitamina kag ang functions ng aton nga cells hindi na amo na ka-optimum just because lang nga wala ta sa natagaan priority. So first ang sunlight exposure kada aga 15 to 30 minutes before alas 10 ng aga. Okay? Kung ma-sunburn ka na, actually okay man lang biskan later time of the day, pero mas prone ka to sunburn. Once magka-sunburn na ka, that is an indication nga sobra na ang imo painit. So, ang safest would be early morning sunshine, early morning sunrise, early morning nga sun exposure, 15 to 30 minutes. Kung may garden ka, pwede ka gamiton nga time nga pang garden ka at the same time kapainit. Kag kung may ara kung even prayers and meditation nga adra ka lang sagwa sa inyo ug saran, dako na mabulig because it will convert vitamin D sa imong lawas. Sa ibang countries nga cold countries, kinahanglan pa sila mag-inom vitamin D. Kay tungod wala sila enough nga sunshine especially during winter. But for us in tropical season, tropical area, hindi dapat maximize tani ang amoni nga grace halin sa Ginoo no nga ginatagaan ta nila may ara taya sunrise sunshine 365 days a year. Kay kung wala ini ang metabolism ta kag ang aton mga function sa lawas especially when it comes to calcium metabolism pwede gid nga hindi magmayo, pwede ka nga ang imo bones mabrittle biskan ano pa kadamo ang imo calcium intake but kung wala ka vitamin D maapektuhan gyapon no. So dapat gid pares gina sila take calcium and then with vitamin D coming from sunshine. So importante gid na. And it is also shown no nga ang mga tawo gali nga worst bala sa COVID, ang mga pasyente nga hindi gid nami response sa COVID, damo gid may deficiency in vitamin D. Especially nga ang aton nga mga ubra kalabanan subong office job and then 7 to 4 or 8 to 5 PM wala kita time nga magpainit. So deliberate make it a habit gid nga magkuha sang sun exposure. May questions ka? Okay, klaro lang aton nga about sa aton nga nga sunshine ang importante sang aton nga sun exposure. Doc, so we can move on sa atin. Ano oras Yes, gid sir. bi Doc ang specific nga magpainit? Oo, basta before mga alas 10 ang aga. Alas Para 10, ang but silingon init pwede niya, ka gali ka painit as early tipagwa as sa 7, init mga as alas early as 5 pagkaaga. na eh. Oh, alas 5 sa kanami gid nga sila Basta alas 10. Oo. Oo. Pero basta hindi lang magpalapo alas 10 kay tungod ang after alas 10 kay basi magka-sunburn na too much heat na kag may ara naman ta risk naman niya for skin problems. muna siya ang ultraviolet rays. Yes, oo. Kay ang magsobrahan naman, it has been shown nga may ara naman risk for skin cancer. Although ang cancer formation itself hindi na siya dasig-dasig ma-trigger kay kung makita ta sa una nga panahon, wala man na iya mga kung ano-ano tanan nga ubrata sa fields man and yet ang cancer hindi amo nakataas. It still has something to do sa aton nga lifestyle and diet. It's good nga may ara ta adequate sun exposure but hindi man magpasobra. Kag i-pair it up gid with proper diet. That is less ang sugar, less ang tamis, kag less gid ang mga carbo nga gina-take ta. Every day Doc kinanglan mapainit ka gid? Yes, sir. As much as possible, daily. Kay ang ari nga vitamins, especially nga with sunshine, everyday, ara gid man na. Pero if ever hindi gid mahimo, okay lang. It can, as long as in a week, mas more ang days nga may ara ka sun exposure as compared to wala. So at least 4 times a week, makapainit ka gid for 15 to 30 minutes a day. But silingon nga kinanglan ta gid ang vitamin D. Pero ang aton lawas, Yes. Doc, way nagaproduce ang vitamin D. Yes, actually may ara ta vitamin D sa aton lawas but in active form. Okay. And then the exposure to sun, siya ang ma-convert to make it into an active form nga magamit ta na. Okay, but silingon gali kun ang suga na off kun hindi mo pagpasigahon, off gina siya. Very good gid, sir. Amo gid na, wala na sang iban pa. Amo gid na ang perfect example gid. Okay, Doc. How about water? Yes,
water ang aton nga mga damo nga proseso nga ara sa sulod sa aton lawas, no, hindi na sila maging successful without water. Although metabolically, no, ang aton lawas gali maka-create water on its own, pero a lot of it kinahanglan i-take in ta. Hindi pwede nga mag-rely ta sa aton lawas nga mag-create sa iya own water. We can reserve that for periods nga gakatulog ta nga wala kami ginainom. So it is important to take at least 8 glasses of water a day depending man on activity. Kung bedridden ka, kag kung wala kang gigigiho, you can actually take even less. Hindi kinahanglan nga damo water, and depende man sa imo nga ginakaon. Kung palainom ka kape, palainom ka mga soft drinks or kung ano man da, you are actually decreasing the benefit of water. So for example, gainom ka 8 na kabaso nga tubig, no? Kag nag-inom ka isa ka cup sang coffee, ang 1 cup of coffee nga ina, somewhat daw ma-negate yan na ang 1 cup man of water. So whenever you take in extra fluids nga hindi pure water, like coffee, especially nga may mga chemicals na gina-process sa lawas, kag mga soft drinks na, pwede mo gidugangan exact amount of water na imo gina-take in. And lately, we have learned na, di ba ang aton mga utod nga mga Muslim, they do Ramadan, sunrise to sundown, nga wala gid sila yagawa biskan water. That is considered as dry fasting. So wala sila ga kaon, wala pa gid sila ga inom. And then may ara research nga gintandak among them nga sa isa ka bulan gin-observe sila. So in a day, ga dry fasting sila 14 hours a day. 14 hours nga wala gid sila ga inom. And surprisingly, no, at the end of the month, kanami isang resulta sa ila blood level nga nag-improve gid ang ilang nga condition health-wise. May ara ang mga tambok nag-lose weight, kag ang mga niwang wala man yung nagniwang pagid. They stabilize or even improve their weight up to going to normal. So ang hambal ta nakisa nga kay kisabala abitabala dapat gid sige-sige na aton pag-inom tubig. But kinahanglan ta man protektahan aton kidneys because anything nga sobra hindi man mayo. So right now we are practicing that 14 hours of fasting pero overnight. So for example, kung gusto ka mag-inom sang aga alas 8 mainom ka na tubig. Usually last namon nga water intake is alas 6 ang gabi. Or at least biskan 12 hours lang nga dry fasting. So, kung pwede pa lang magtulog ka, hindi kaya mag-inom daan water gid. Kaya enough na ang imo water gin take in mo for the day. And when the time nga mainom ka night before your bedtime, most likely bugtawon ka gid para mangihi. Ti kanugon nga ma-disturb ang aton sleep. Ang importance ng sleep i-discuss ta sa next topic, but for now, water you can allot 8 to 12 hours man in a day nga dira ka mainom water. So subong gina every hour at least isa ka baso kada oras. Kahapos lang gid kag makita mo may ara may kay samtang ka edad tadaan ang mga signal ni bala sa aton lawas nga gahatag gahambal sa aton brain kung gutom ka, uhaw ka or ano ang kinahanglan mo. Sometimes hindi na siya amo na ka-effective, especially sa food intake. Is abita nalipasan na ta sang gutom, especially ang aton mga tigulang nga hindi ka batsyag nga nalipasan na sila isang gutom, so hindi man na mayo. Especially kung sa tubig naman, hindi sila kabatsyag nga uhaw na gilila lawas. But with this routine, we realize nga may ara ta thirst correction. Duga ka correct bala. Subong nga naanad na kami sang amon even just for less than a week lang namon nga practice. Gapangita namon lawas, gud pilang kabatsyag kami uhaw. And then we realize nga sakto lang gid 1 hour ago na gali ang last namon nga water intake. So water intake is very important. So you can have 8 glasses of water in a day or more depending sa imo activity, kung ga-exercise ka, and depende pa gid sa the things that you eat and consume or kung gaobra ka sa very humid kag mainit kayo nga lugar nga grabe ang balhas. So important gid na kay kung dehydration dako gid nga problem kag pwede gid siya makaguba sa aton kidneys, even related to stone formation. Ti kung may ara tada mga kauturan nga abi nila bala tingala sila nga may bato sila nga may nakitaan nga sa ila kidney mega form nga bato nga biskan healthy man ila ginakaon or kung ano man da. It could be a factor would be dehydration nga constant. So important nga taking in water the right time, the right amount, but also not too much. But sinigon gali Dok, kung balik ko lang to blado ka, antes magtulog.
amo na gali nga kun magtulog ka ginapukaw ka sang ihion mo, Oo. bangod nga damo gali ang nainom mga tubig, amo na siya. Yes, yes, because ang water gaka-process na sa aton lawas approximately around mga, depende sa tao, 22 to 4 hours. And especially for those who are pre-diabetic at walang daw taas sugar sa lawas, kag ang ilang nga kaon, damo man, ang sugar itself, diuretic na siya. Kaya hindi na saya supposedly nga magtaas sa aton dugo mo. Tiyang himuon na sa aton nga lawas, ipagwa yan na ang sugar, pero hindi man na siya pwede nga ipagwa alone. Dapat i-dilute na siya with water. So as a result, gagwa ang sugar, gagwa man ang water. So as much as possible, ang imo nga last meal intake and last water intake would be 3 to 4 hours before sleeping. Okay, Or buot kung- silingon sa aton kung mga hindi pinalangga, gid kaya. nga nagpalamati. Oo. Hindi gali siling kung hindi ka mag-inom tubig sa gabi, maguba ang imo nga kidney. Kay ti doc paminsar ka mo nga ang balila nga kung magpangi ka kuno nga magpangi permi, do nagahugas man na sa imo nga kidney, tsakto ko? Yes, and that is, pero hindi na siya all throughout the day. Kaya ang aton kidney, kinanlan niya man na pahuway. Kag Okay. ang kag biskan ano pa kay ang kidney, taamo nato natural nga salaan mong. But ang ini nga salaan may limit. Even sa water, may ara ta na filtration rate nga limit. Hindi pwede nga magsobra. Nga may is reservoir why- sa gali, doc? Yes, oo, may ara gina siya limitasyon. So dapat may ara man tatawag nga kidney nga daw i-rest taman siya bala, papahuwayon taman. And don't be scared sa overnight fast. Kaya nga aton nga lawas ya halin sa aton mga ninuno nga caveman nga hunter and gatherer, capable na sila ya mag save water and mag-overnight 12, 14, even up to 16 hours nga wala water, as long as ang remaining nga water mo naman niya, i-take mo when you are most active. So that is when you are already awake sa adlaw. So kung for those nga may ara ginainom nga bulong sa gabi before bedtime, so you can take it at least mga 3 to 4 hours. Kung lang gid paanad pa, so at least 2 hours before bedtime. And that goes kung wala ka na inom nga water, syempre wala ka naman kanon. So it's good to move your dinner earlier, and at the same time ang imo nga last water intake would also be minimum na ang 2 hours before bedtime, but never immediately before bedtime kay kanugon sang sleep, which is also very, very important. Ano ang matabo, doc? May harap lang isa nga kundi nagahigda ka na, natulog ka na. Pasiyar ka, dumangihi ka. Sakop pangihi mo kung mo inom mo tubig kung gabi. Anong matabo, doc? Kung punggan mo na hasta magaga? Kung lang siya matabo, wala gid man. Because our body is, grabe na siya mag-adapt. And it is a given nga may ara gid mga time nga hindi gid mapunggan. And sa tuod lang, we are capable of holding our urine for up to 4 hours if necessary. But hindi lang chronic. Kaya kung chronic na siya, tubo lang na siya daan. Halin sa kidney, may tubo na pakadto sa aton bladder. Ang aton bladder, the moment na maka-feel ka, nga dumangihi na ka, that is the unconscious autonomic response ng lawas ta nga ihi. Pero may ara na siya override, which is pwede mo manualon control ang imo nga pagka-ihion. Amo na nga pwede ta siya capable ta of controlling it up to 4 hours, but not chronic, not every day, not all the time. Or else maabot ang time nga ang mga tubules didto sa aton nga tubo, sa ureter ta, and then sa pakadto sa aton nga kidney, madalalagko na sila, magtawag ta hydronephrosis, or ang tubig or ang imong kidney mapuno siya sang tubig kag magdalalagko, hindi ta na gusto matabo kung chronic na. But if seldom, no problem. So that is why important nga i-limit ang probability na manghihi ka sa in the middle of the night, and if ever may ara gid man, so give in na lang, panghihi na lang gid ka para hindi man ma-stress kayo ang kidneys ta. But silingon, ang imo nga water intake sa gabi, hindi mo na pagpadamuon tubig mo kung tulog ka.
Kay ko Yes. matulog ka natural po ka nga gituod sang ihi mo. Ako yung Yes. mga kabaso ginagin And kadagabi. beware man, oo, kay basi iba naman niya pukaw naman sila sang kauhaw. Sa first 2 nights maybe may amo gina, but don't worry. Naanad lang na ang lawas mo nga wala water, but our body can sustain up to 3 days nga wala water. So hindi ka gina mahadlok, no? So paanad na siya, but eventually kung wala na sa, that is the time na it will trigger your body to produce its own water, and it is a good exercise man sa aton nga cells. Kag ti natural kun abuton ka sa imo kahiiyon, no? Radyo man Melvin, maguba man ang tulog mo. Hindi ka nakapokus Yes. Oo. Tuyo mo kay ilinit lahaw. Yes, kag ang lain pa sina, pagbalik mo tulog hindi ka nakatulog. Oo. Dok nga nagakatabo ini kag ano ka importante ang tulog. Yes, gakatabuin na kay tungod gaka-disrupt ang imo nga sleep cycle. So ang aton sleep cycle is usually average about 90 minutes na siya. So every 90 minutes may ara ka na da first phase nga mga 30 minutes sina nga tawag ta na REM, non-REM ang imo though medyo half asleep pa bala, but 60 minutes or about an hour of that deep sleep na siya or REM cycle nga stage. So, ang saan mo na nga time, dira na ang time man, nga grabe man ang production of melatonin. So, we have seen now, nga kabaluta, halin sa una, sang bata, patagin hambalanta, nga dapat ang atong tulog ng adequate, good 7 to 9 hours, kaya among hambal taga-repair sang aton cells, amo ni ang time, nga gaayo at ang aton lawas, ga-regenerate sang mga kinahanglan niya nga parts, enough para maging ready ta for the next day. And we have learned now na it's not just the act of sleeping gali ang nagapahimo sang amuna nga benefits, but it is the hormone melatonin nga activated during sleep. And sadly, with modern times now, ang normal nga melatonin sa una nga panahon, gaka-increase na siya, ga-activate na siya every time nga magdulom. So, the night time itself, no, ang pagdulom sang kalibutan, amo na siya ang good trigger na mag-produce sang melatonin, kag amo na makapatulog sa aton. But with our gadgets, ang mga blue light nga gina-emit sa aton TV, and even sa aton nga mga suga, ang aton suga sa balay, baw ang daylight pa ang ngalan. So, actually, those are disrupting our melatonin cycle or ang circadian rhythm ta sa aton lawas. Ang circadian rhythm, that is the sleep cycle nga ga-regulate sa aton lawas. So with that, ang aton sleep utod-utod kag hindi mayo, and that's why this kan matyagan mo kalawig sa imo nga tulog, pero pagkaaga you still don't feel well rested. It's because ang melatonin level is low and you are easily awakened, dasig ka mabugtaw sang gagmay lang nga mga stimulus. Even ang kaihion nga iban gamay lang galing ihi tanawa bala, tapos kumiyar pa na time nga pagpangihi mo baw kadutay man lang abi mo puno-puno gid ang imo nga bladder kay gali indi man lang. So those little triggers are, and gamay lang nga sound makabugtaw ka, it's all because of lowered melatonin level, especially sa aton elderlies. Ang aton niya mga bata wala niya problema kay tungod ya taas gina sila, kay aton mga pregnant nga mga mothers taas man na naturally ang melatonin level nila. But for us adults and aton elderlies, we have to make sure nga mihara ta lawig gid nga sleep, and then try to increase ang aton melatonin level by going to our bedroom mga at least 2 hours or at minimum an hour before sleeping, kag patyo na nga daan ang suga, kag away na gid from gadgets, because those lights ang gina-emit nga mga lights nga ina ang gasulod sa aton mata, it is registered in our brain nga abi niya aga pa, abi niya temprano pa, kag ang imo nga katuyo hindi mag-abot sa sakto nga oras. So having adequate sleep has been shown to improve immune system, improve weight management even. Ang mga ganiwang, pwede gid magkadto sa normal weight. Kaya ang mga tambok, pwede gid magkadto man sa optimum weight nila or mag-lose weight kung kinahanglan with adequate sleep. So it's very, very important. Put sila ng melatonin, gid Dok, importante gid sa katama, no? Yes, importante gid nga sa subong gani nga panahon kung alang-alang gid ang lifestyle changes nga mag-adjust na, you can take in over the counter lang na ang melatonin. 1 tablet, it's just a low dose, 3 mg per day. Pwede lang gid to help sleep biskan sa first 3 days lang pang paanad. But sila kung mayara kay insomnia, ara na galing sa ato melatonin.
Yes, but importante gid ang behavioral modification, no? Avoid anay tanan nga gapasanag, nga gapaka-active sa aton mata kung kaya 2 hours before sleeping. Your intended nga sleeping time. Damo pagitani ta Doc i-take up galing kay ubos man oras ta. Pero may Goni, nagsiling dito ko. kadasi. Ang balyaw. Dana ka ha, dana duda. Idol ko gid si Doc Grace. Kabalo kung sino nagambal? Ang aton gwapa nga tresurera. Ang prinsesa sang Glow Doc. Si Pinky Aguitas Lamira, Dok. Kilala siya, mo siya gid. man na nag-ano Doc sang imo nga libro nga gusto gid makuha gid bla makabakal gid sa imo nga libro. Ay, doon. Amo ni siya. Sige. I-reserve ta na as soon as may stocks na. Oo, natural, no, sa aton mga pinalangga nga tagpalamati, nami pagitani magtayo yon ni ang aton nga nagdugan sa 30 kulang pagyapon Doc, no? Kulang gid Japon. Sige lang Doc. Pero anyway Doc, sa aton mga pinalangga nga tagpalamati, anong last message mo sa ila? To all our beloved listeners, no, I hope na may nakuha man ta sa subong tang episode. Damo gid Doc. And ang importante lang gid na, no, be mindful, listen to your body. Kabalo ka muna. Kung hindi ka mo magpati sa ginhambal ko nga maglimit sang sugar, sang mga rice, sang tinapay, you observe yourself. You try nga with eating it, you try without it, and you observe yourself. You take it overnight pagkaaga, tanawon mo ang ginabatsyag mo, and listen to your body kung ano, not to your brain, na hindi bala sa trigger lang, bala sang katamis, but listen gid sa ginambal sang lawas mo sa imo, kung gamag-an, kung wala pa na nakit-nakit, and that will be your best gauge to your health. So if you want to know more, follow my page, Dr. Josephine Grace Chua Rojo. Kung gusto ko mo mag-start sang Life Without Rice, pwede kita mo ka-join sa aton nga group ng Life Without Rice. So, until next Sunday, Rajuman Gerard, Rajuman Melvin, thank you very much and God bless to all of you. Nabay mga kondok, ang bal ni Radyoman Patrick Bukabal, insakto gid si Doc, kay amo man na ang advice sa akon sang psychiatrist when it comes sa suga. Oh, thank you, Gid. And for our listeners nga sa aton Tambayanihan Cafe, we are closed today on Sunday. So okay. I hope to see you tomorrow and coming week ahead. Thank you gid Doc Grace, no? See you naman Sunday Doc.